This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. Wow! Daon. Oh. You're burning. Gusto mo bala maglagaw, mag-nature tripping, pero mahal ang krudo, mahal ang gasolina? Malipot ka trekking sa malapit lang nga lugar ang sabat dira. Matahom nga busay, pang ice cold water ang katugnaw sa tubig. Kag madamo pagid sa busay nga pwede mapaliguan sa ibabaw. Pwede gani bayko na rin sa Bacolod ang lugar. Upod ka, lakata! Nature tripping ta sa Binuldusan Waterfalls sa sitio Tambara, Barangay San Fernando sa Talisay City. Halin sa Bacolod, nag-agi kami sa may Barangay Granada. Ang bangga sa tupad sang boys home, lusot ina sa Talisay City. Ginupdan kami sa akon amigo nga si Roy Rivera, ang nagtudlo sa akon sang sini nga alagyan. Ginabike kag ginatrek niya ini. Lusot sa Barangay Concepcion proper ang dalan. Naghulat kami sa paradahan sa salakyan sa tag-iya sang Binuldusan nga si Johnny Baylucan Jr. Halin sa paradahan sang jeep, rekta-rekta lang pasaka ang masunod nga barangay, San Fernando na. Nagbilin kami sa salakyan sa balay ng Johnny sa higad lang sa karsada. Mismo si Johnny, nanaklas ang butong para sa amon. Fresh na fresh. Kag may ginhanda pa si mama niya nga. Tinola, nga bisaya, nga manok. Tapos kaon puli ko pati Naginabot ang mga kaupod namon ang tag-iyaman sang kapihan, may isa pagida nga tag-iyaman sang waterfalls, kag isa ka local vlogger nga si Kuring Maming Channel. Tapos kaon, gindala na kami ni Johnny sa Binuldusan. Sa unahan lang sa ilang balay, sakop sa gihapon sa ilang propiedad. Tungod. Mahal gasolina, malakat-lakat naman tayo balik. Dahil sa mga lapit-lapit lang ang lugar, kaya hindi magwanta ng presyo sang krudo. Amo ni, trekking lang anay. Mga 900 steps papanaog kuno pero naplastar sang eksakto ang kada step nga hindi mabudlayan ang bisita. Pero sa kaso ko, wala man ko ginahingala no? Pero namaguhan lagi ko siguro kakalawi ko lang ka-exercise. Guys, hindi pa mahulay ha. Nagahibi ang lawas ko sang balhas. Pila na? Number? 9? Pila? 699. 699. Pila ni ganit ang tanan ng total dapat? 690. 9? 960. 960. Subong 690. 699 tapon. Bit na lang. 300. 260 na lang. Ito na ba? Yung ginigit niya, sir? Dugay-dugay, ara na kami sa idalom. May suba, may mga busay, kag cottages. May kubo nga pwede pang overnight, kag may treehouse pa. Pwede initahan na rentahan. Katahom sa pagplastar sang bamboo bridge sa tunga. Duka iconic nga nagakape ka. Abo ining mga background, may busay, kag may taytay. Namit ko ang nagsuggest sa akon nga katuan ang lugar nga si Roger Lagusan. Taga Quezon City siya kag nagapang-discover siyang waterfalls diri sa Negros. Naisip niya na guys kung pilang steps papanaog. Pila mo isip kanina tanan? Pila? 800. Sige mo sa 969. Maliit na yung steps ko, tsaka panahingal ako Istorya ni Johnny, sa pagsugod sa pandemic, diri sila nagapaliwaliwas ang iyang pamilya. Kag sang Enero, napinsara nila nga buksan ini sa publiko. Pag pandemic, nagsugod eh. Oo, nagsugod siya. Nagsugod ko siya. Kamu lang ligo-ligo di una. Naligo kami una, tapos na-influence ko sir sa Ubos, sa Waterfalls,
Oo. Niya, nami ako na amo kanina. Nakita ko ni, do binsugura namon nga pamilya kami nga nag tingba namon kagin kuan yung buligan para Develop. ma-develop na. Sa una, doon pa na din, siot pa na din. Siot ni kayo sir. Okay. Kuan gina di sa una. Do kasimong balaw Oo. ang lugar. Arenta home diri no, mayara sang parte nga nagatabuay ang tubig sang sapa kag ang tubig gikan sa tuburan. Bali, sa tinugan, kung di ka magtindog, Ay. Uy. cold, sa tubig. Iyan naman katuburan naman ng tubig. Dito ba up, init sa jutay, dumi nang ihit, tupad mo. Ginsugura na namo ang pagsaka sa iban pagid nga mga waterfalls. May 7 tanan ka mga waterfalls ang ari diri. May mga pamilya gani nga gikan pa sa Bacolod nga nakapakalabot na diri. Sa ibabaw lang, may gabay nga kawa-kawa nga pwede man mapaliguan. Kag may balagon nga pwede makabitan. Okay na ko diya guys kabalo na ka muna. Hindi na tada magpatig-agaw, mahuya ata sa balagon. Samtang nagasaka kami sa ibabaw, nagatahom ang kolor sang tubig. Ang ini nga spot gitakos nila gamit ang kawayan. Hindi matungkad pero si Johnny gilumpat. Dalom? Wala pa lang na pagbibayan. Wala tayo ba to sir no? Pwede ba to sir? Lumatan? Alam mo? Tusok ka rin sa dalog. May mga kawayan sila nga ginhimo nga taytay para hindi maayawan ang bisita. Sa unhan, may isa pagid kabusay pero may challenge na magpanaog. Kinahanglan mo na manghawid sa balagon kay wala pa nila mahuman ang alagyan. Daw okay na ko diguro matsyag ko. Batunon ta na lang ang kamatuoran nga diri na lang Kuya Kutob. Hindi na kaya sang abaga ko magpanaog. Gikan sa ibabaw, makagalanyat ang itsura sa tubig. Ang ini nga mga kabataan naga-enjoy lumpat sa tubig. Lutas ta. Number 4. Ang iban, layo pa, 5, 6, 7. Okay. Nalabot yun na. Puro na lang. Ano pinakagwapo? Number ano siya? Number 4 ko na pinakagwapo sa tanan. Tapos nakita ta ng gwapo, kaya natin nakalapot sa 5, 6, 7. Pero may ara ko dito yung mas pagit sa iyo. Ako? Mas nako pagit siya ka gali ko dito. Doon ko pang canyoneering ang lugar nila, no? Kadamos ang activities nga pwede mong mahimo. Pero ako sa idalom na lang ako maligo Hindi na ako magpatuga-tuga. Kung anong ginsaka mo, siyempre, amo man na ang balikan mo nga agyan papanaog. Medyo challenging gamay, pero may bulong sa kakapoy pag panaog mo. Tumigil daw. No? Sabi isang experience after mo mag-trail, after long walk, siguro, tapos mawa ka tanan mo nga kapoy, makuha niya, papakalma niya, may bunga lawas, matulak tanan mo ka kapoy.
naka-exercise na ko, na-enjoy ko na ang paligo sa busay, ang resulta, Wow! Taon. Oh. You're burning. nag-super saiyan ako. Suno kay Johnny, bikers kag mga pamilya ay nagapanultol sa ilang lugar, nagaamat-amat na ini nga popular. O bikers sa kag mga pamilya man. Kung kami po yan, natutulan na sa matamat, nakilala na sa... Matamat sa kung Anong pinasahi diri sa Binaldusan nga anong ma-offer mo nga wala sa iban? Tubig ang siguro. Tubig sir. No, lain niya. Ulain ng tubig sir. Kag ang klima Oo. do permanente lang ang kabugnaw ya bala. Mm. Nga mabatyagan mo gid nga do hindi ka madula ang stress mo din. Kung ari ka. Bisan init ang panahon, tugnaw di gyapon. O sir, tugnaw Japon di. Nag-ulan na, gani nag-amat-amat na kami saka balik. Antes kami nagpauli, gindala kami nila sa Kapihan sa Lasang. Kapihan with a view. Overlooking sa kabukiran sa Talisay City, kag overlooking man sa syudad sa Bacolod, ang city lights kitaon sa ibabaw. Kag ang tagiya nga si Sil Bailocan alias Toots, ginpatilaw niya sa amon ang ilang nga bestseller nga fish balls. May bukog pa pati. Comment din niya. Wala dunya ba na rin ako. Ang tawag naman sini is pudjut-pudjut tane, combination of french fries, Orleans, and homemade fishball. Pero since wala kami stocks ang fries, kag ano, platter na lang ang fishball, homemade. Eh, kamo ganun naging playa. Yes, si Mrs. or ako. Na, ano. Pagkatapos ang amon nga adventure, nakapahunay-hunay pa kami kadali. Kag nagpabusog samtang gina-enjoy ang views ng Kapihan sa Lasang. Katahom sang sitio Tambara. Kadamo sa ginatanyag, halos sementado na gid ang dalan pasaka. Bay gamay na lang nga wala pa mahuman kaayo. Pero kadako sa potensyal sa lugar, malapit, mabugnaw, kag may kalasangan pa. Kadako pa kita gali sa mga lugar no nga wala ma-discover diri sa Negros, iban nga nilapit lang pareho sila diri sa sitio Tambara sa Barangay San Fernando. Kilalang ka minutes away from Bacolod, may amo na diri sini katahom nga lugar no. Gani it's about time nga i-support naton ang local tourism Subo nga amat-amat sila liwat nga nagabangon. Para updated kayo sa mga episodes ng Tripping ni Rubing, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Unurupon kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang iniang Tripping ni Rubing! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!